Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kagbabataan mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga drivers ug operators nagpatigayon sa aksyon protesta kontra sa pag-phase out sa mga traditional jeepney. Construction sa greenest government center sa Victoria City suguran sa 2024. Lalaki nga nasapuan patay sa baybayon sa Barangay Banago sa Bacolod, nakilala na. Negros Occidental, mahimo maka-eksperyensya sa gihapon sang El Nino sa 2024. Kag sa good vibes, mga pwede lagawan sining long weekend sa tripping ni Romaine kag fraternity sa una, subog nagabulig na sa komunidad. Ina sa Baganihan, inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, good news, wala sa may nakita nga weather disturbance ang pag-asa sining weekend. Sa monitoring sa pag-asa, wala sang kun anuman nga weather disturbance nga nagapakadto sa Pilipinas tubtub sa bisperas sang Pasko kag bisan pa sa long weekend. Sunod sa pag-asa ang Visayas nga nagalakip sa isla sa Negros ang maka-eksperyensya sa mainit nga panahon. Pero posible sa gihapon ang hinali nga pagbubo sang ulan dala sang easterlies o kunang hangin gikan sa Pacific Ocean kag sang localized thunderstorm o kunang hinali naman nga pagbubo sang ulan sa sulod sang 30 minutos tubtub isa ka oras. Masami sa hapon, sa gabi o kun sa kaagahon ang pagbubo sang ulan. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental ang isa sa 65 ka mga probinsya nga sunod sa pag-asa. Posible maka-experience ang drought dala sang El Nino phenomenon sa 2024. Sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council meeting kahapon, gintalakay ang mga contingency measures sunod sa kay Irene Bel Plutenia. Sa datos sa pag-asa, may mo maka-eksperyensya sa ang probinsya sang dry spell sa bulan sa Pebrero, Marso kag Abril. Sa report sa Office of the Provincial Agriculturist, may mga areas nga ginalantaw mahimo maigo sang El Nino sunod sa kay Plutenia. Halos kada banwa ang syudad sa Negros, may mga barangay nga na-monitor nga mahimo maapektuhan sa dry spell. Gani hindi lamang ang sa sur sa probinsya nga sadto ang maiid nga ginatutukan kundi ang bilog nga Negros Occidental, labi na ang mga humay sa 4th District, damlag pa. Ginsiling na sa pag-asa nga sa pila ka bahin sa pungsod nabatsagan ang dry spell bangod sa pagninit na sang ulan. Sa probinsya, wala pa ini nabatsagan bangod man sa pag-ulan dala sang malain nga panahon. The whole province might be affected kay kada banwa may ara man sa na-identify nga mga barangays ang aton OPA nga base maapektuhan sang ang particularly ang those lara sa ang mga rice balanis ang ilang primary product. Sa number 8, 36 million pesos ang igatalana nga pondo sang syudad para sa duta nga rentahan para sa vendors sang Burgos Public Market. Sa Enero sugura na sang Bacolod LGU ang bidding para sa construction sang 525 million pesos nga new Burgos Public Market. Sunod kay Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse, nakasugilano na si Mayor Albi Benitez kag Pamilya Yanson para sa lease agreement sang kapin 2 ka hektarya nga duta para tukuran sang temporaryo nga merkado nga saynuhan sa market vendors. Kapin 36 million pesos ang igatalana nga pondo para sa 18 ka bulan nga renta sa duta. Diri temporaryo nga ipahamtang ang mga vendors sa tion nga sugura ng construction sang merkado sa bulan man sang Enero. Anto nga gali sinahin mo unta bagsakan. Sang 2000. Vegetables, so. Oo, una gid anay ang temporary structure. Okay. Tapos matapos na amo pagsaylo sa ila. Pagsaylo na sila, nagplaster na sila amo pag kayo naman sang Burgos Market. Mga 6 months. Ang construction. Mahimo ang construction sang temporary. Ang Burgos Market ya 1 year.
Sa number 7, invitation to bid para sa bulk water project sa Negros Occidental ang ginpagwa na. Sunod sa kay Provincial Administrator Frando Diaz, tigayon na nga na-publish sa newspaper of general nationwide circulation ang invitation to bid. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga on track para sa scheduled bidding ang 1.2 billion pesos nga bulk water project sa first quarter sa 2024. Parayon sunod sa gobernador ang interest nga ginapakita sa mga potential investors. Sunod sa kay Lacson, hulaton niya ang bidding day para may baluan kung ano gid kadamo ang interesado. Sa Agosto, ginpatigayon ang Investors Forum nga ginpamunuan sa Negros Occidental. 43 ka mga firms kag financial institutions ang nagtambong diri. Tuyo sa bulk water project nga mag-produce ng 34 million liters ng tubig sa kada adlaw para sa kinahanglanon sa mga pumuluyo sang Bacolod, Talisay, Silay, Ibimagalona, Manapla kag Victorias. Magluwas sa target nga mapunan ang kakulang sa tubig sa mga pumuluyo sa probinsya, lakip man diri ang pagpasiguro sang sustainable supply. Sa number 6, Indian national kag iyang driver pilason sa pagpaniro sa Victoria City. May mga persons of interest na Victoria City PNP sa pagtiro sa Indian national kag iya driver sa Barangay 20 Miyerkules ang aga. Sa investigasyon sa Victoria's PNP, nagasakay sa motorsiklo ang mga biktima sang hinali nga may nagpaarak tiro sa ila gamit ang kalibre 45 nga armas. Anom ka mga basiyo sang bala nakita sa crime scene, apang maswerte ang mga biktima kag napilasan lamang sila. Padulong sila kuntani sa ilang nga kliyente. Suno kaya Police Major Joy Eliaga, ang Deputy Chief of Police ang Victoria's PNP, tuyo gid sa mga suspect nga patyo ng mga biktima bangod sa kadamuon sang basiyo sang bala nga nakita sa crime scene. Ginabulong sila sa karon sa isa ka pribado nga ospital sa Bacolod kag estable na ang ilang nga kondisyon. Sa number 5, lalaki nga nasapuan nga patay sa kahapon sa baybayon sa Barangay Banago sa Bacolod City ang nakilala na. Nakilala na ang lalaki nga nasapuan nga nagutaw-utaw sa baybayon sa Purok Bayanihan, Barangay Banago sa Bacolod City kahapon sang aga. Sunod sa hepe sa Police Station 3 nga si Police Major Armelin Vargas, ang biktima ginkilala kay June V. Suliman, 43 anyos kag residente sa Purok Tulihaw, Barangay 16, Bacolod City. Sunod pa kay Vargas, nga may pamilya nga nagpa-blotter sa Police Station 1 angot sa missing nila nga himata sang kagabi gan nakigangot sa ila ang Police Station 3. Ginkatuan sang pamilya sa funeral parlor kung saan gindala ang bangkay kag didto nila positibo nga ginkilala ang ilang nga himata. Ginahibalo pa sang kapulisan kung ano ang kabangdanan sa pagkapatay sa biktima nga sunod sa pulis ginsiling sa iya pamilya mayara sang nervous breakdown. Sa number 4, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Emergency Operations Center ang ipaidalom sa Blue Alert status sining holidays. Sa memorandum nga ginpagwa ni Governor Eugenio C. Lacson, ipaidalom sa Blue Alert status ang PDRRMC EOC sa December 24 kag 25 kag December 31 kag January 1. Nagakasayuran nga ang tanan nga responders yara sa standby mode. Ang Blue Alert ang naga-require sang 50% sang natungdan nga mga personnel sa ila nga tagsa ka mga post. Damlag pa, napasaka na sa Code White Alert ang status sang tanan nga mga ospital sa probinsya. Hindi lamang mga firecracker injuries ang ginadangat sa ospital, namutikan man karon ang pagsaka sa medical cases. Wala labot sa pahanumdum nga magkaon in moderation sini nga Paskwa. Ginasulit man sang health authorities nga ang pahanumdum nga dapat matinlo ang paghanda sang pagkaon kag mag-observe sang hygiene nga nagalakip sang pagpanghugas sang kamot labi na antes magkaon. Sa number 3, pwesto sa mga baligyaan sa ukay-ukay sa Bacolod City Public Plaza sa karon, ginabaligyaan na naman sang prutas.
Ginkakas na ang mga baligyaan sa ukay-ukay sa kilid sa Bacolod City Public Plaza sa nga nasakpan sa Dalan, Gonzaga. Ugaling, nagbulos na naman ang mga prutasan nga masami ginapahanugutan sa syudad kada bulan sa Paskwa. Pero kasubong sang mga ukay-ukay, ini naman ang pinakaulihi nga kay gayunan sa mga fruit vendors nga makabaligya sa plaza sunod sa kay Councilor Celia Flor. May nabilin pa nga mga baligyaan sa ukay-ukay sa plaza nga ginapahanugutan sa syudad tubtob Enero 6. Sa Enero 1, aprobado man sa syudad ang pag-operate sa mga baligyaan sa ukay-ukay sa Dalan Araneta, tubtob sa Dalan Balisteros. Amo na gani kapila na ato maglabay ko ga balik-balik ko da labay kag hasta ako ha, hindi ako enforcer pero yun na pahigad-higad ko na sila pero hindi mo mabantayan adlaw-adlaw, no? So that is why isa gid na kakuan naton nga hindi na lang gid pag-ialaw by next year. So kung hindi sila pag-allow, Councilor, di yun ang mga possible nga May mga ara area. naman na sila nga daan yung nga mga areas nga ginabaligyan mo. So di balik lang sila sa ila areas nga ginabaligyan. Sa number 2, construction sa Greenest Government Center sa Victoria City ang suguran sa first quarter sang 2024. Ginanunsyo ni Victoria City Mayor Javi Benitez nga sa madason nga tuig sugura na ang construction sa ginakabig Greenest Civic Center sa pungsod sa Sidlak Victoria's Global City sa Barangay 13. Natala na man iga-unveil sang alkalde ang disenyo sang kapin 500 million pesos nga new government center project. Sa sulod sang city complex nalakip ang ginatukod nga 55 million pesos nga evacuation center kagang 600 housing units sang pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino program sa pagpanguna sang Victoria's LGU upod sa Department of Human Settlement and Urban Development kag Pag-ibig. Samtang may 50,000 pesos naman ang kabilugan kag dugang nga bonus ang napanagtag sa masobra 1,000 ka mga empleyado sang syudad. Ang LGU ang nagpalabot man sang Noche Buena Packs sa kapin 28,000 ka mga panimalay karon nga Pasko. We are commissioning an international company to render photos and videos para sa atong new government center and master plan. No, so, to put the long story short, it will be one of, if not the greenest civic center in the Philippines. When will it start? It will start probably first quarter next year for sure. But I think end of first month or about second month of 2024. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tugtog lagid lamang sa December 31 ang mga traditional jeepney sa Dalanon. Ganit may kapin sa 1,000 ka mga drivers and operators ang nagupod sa aksyon protesta agud ipabatukan ang pag-phase out sa ilang ginabiyahe nga mga jeep. May report si Nico Delfin. Duha na lang kasimana kag maga-expire na sa December 31 ang Extended Provisional Authority nga gin-issue sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga nagabiyahe nga traditional jeepney. Pagkatapos sini, hindi na sila pwede makabiyahe. Gani kaina, nagmarcha ang kapin 1,000 nga mga jeepney operators kag drivers agud pamatukan ang plano nga pag-phase out sa mga traditional jeepney kabahin sa ginapatuman nga modernization program sang Department of Transportation. Suna kay Rudy Catedral, pamuno sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o Kunbakod, ginapanawagan nila ang 1-year extension sa ilang mga prangkisa agud ma-rehabilitate ang ilang ginabiyahe nga mga traditional jeepney. Yes, extension kaga ginapangayo namon nga marinyo kami kabisan na wala sang consolidation nga matabo. Ikapila na ni nga extension kung matabo? Kung matabo ini ikapito or ikawalo na ini nga extension sang aton nga consolidation kung in kaso ma-extend pagid sa sining bula no. Pila ka months ang inyong ginapangayo? Why kita ya gapangayo sang tagtunga lang. Gapangayo gid kita ya nga ma-extend 1 year or ibalik gid ang 5 years naton nga prangkisa. No to jeepney o traditional jeepney nga phase out? Yes, no to traditional jeepney phase out, rehabilitation, no to consolidation, only rehabilitation ang aton nga ginayo. Upod sang katapos ang bakod, ang katapos ang United Negros Drivers and Operators Center nga nagrally sa atubang sang daan nga City Hall.
Samtang ang grupo naman sang Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators Negros o CONESTONE kag Federation of Bacolod Drivers Association o CONFIBACDA nagalaom nga matugutan sang DOTR ang plano ni Mayor Albi Benitez nga magtukod ang Bacolod LGU sang korporasyon. Suno kay Estone na Secretary General June Asis, gamit ang electric jeepneys, luyag nila nga makonsolidate ang ilang mga prangkisa agud mangin kabahin sang jeepney modernization program. Actually, sa amon, no, ining nakita namon na katisting na kami sang Egypt. Kung okay lang ang papili sang Egypt, ang amon nga target, ma-Egypt kami. Kaya ang maintenance mo, mga almost 60% ang imo yang masib. Nagalabot sa masobra 600 pa lang sa target nga 1,099 ka mga modernized jeepneys ang nagabiyahe sa Bacolod. Gani nagapati man ang alkalde nga samtang kulang pa ang mga modernized jeepney, kinahanglanon sa gihapon ang mga traditional jeepney sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagyari naman ang pagpabalo namo sa inyo nga pagpag-good vibes sa nga weekend. Long weekend na naman sa mga hindi makapahimuyong, makalam ang tiil kag nagapangita sa kalingawan. Aton gibalikan ang mga matahom nga mga lugar sa Negros nga pwede malagawan. Kamulang pili kung ano ang swak sa trip nyo, pero sigurado initanan ang para sa bonding sang pamilya kag barkada. Inabuas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa una, isa ka fraternity pero subong isa na ka-organisasyon nga nagapatuman sang humanitarian activities. Aton sila kilalahon sa Sunday sa Baganihan. Barb, sininga weekend o damo dapat ka pasensyan balunon sa motorista ta sa dalan nun. Ang traffic rooming kay holiday rush of course. Every Christmas yan Barb. Oo, biska ano pa na iya, tanan madagsa mo sa kalantuan. Kag maghalong mo sila sa pag-celebrate sang Christmas. Eat in moderation. Aragay. Kag dapat may utang kang prutas. Tandaan tagid na. Merry Christmas in advance. Merry Christmas! Kagabi itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tubtub next week. Ako naman si Romeo Subaldo. Happy long weekend!